Nagpahanumdum ang Department of Education Schools Division of Iloilo sa importansya sa food safety sa mga school canteen subong nga nagbukas ng klase. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Jose Maria Villarosa, Medical Officer 3 sang nasabit ka opisina, ay ginpahayag nga isa gid ini sa ginatutukan sang Education Department. Ini matapos man ang pila ka mga kaso sang foodborne kag waterborne illnesses sa mga estudyante bago sa hindi matinlo nga pagkaon kag ilimnon samtang yara sila sa eskwelahan. Sunod man kay Villarosa, pisar sa ilang mga tikang sa sulod sang bulutuan. May mga ambulant vendors man nga ginabaklan sang kabataan sa din madamo sa mga ini ang wala sang health certificate halin sa City Health Office. Gani dako nga peligro man sa ikaayong lawas ang dala sa ginabaligya nila nga mga pagkaon. There are also food and waterborne diseases. Kinalikawan man naton. Amo ni siya ang mga sakit nga nakuha naton bala sa mga pagkaon kung sa ilimnon. Kung sa DepEd nga side, every school canteen may ara kita sa level of food safety nga gina-implement. Gina-monitor ni siya sa aton nga mga nurses. Pero ang hindi naton ma-avoid ang mga ambulant vendors bala nga ara sa sagwa sang eskwelahan. So beyond na siya sang control sang aton nga school head, kaya kung masasagwa sila sa outside the boundaries of the school.